Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunahan ka mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyam na lang sa 57 ka mga PUMs nga gipanawagan ni Vice Mayor Familiaran ang wala pa nakapakig-angot sa mga otoridad. Homeowners kung sa di nagapuyo ang COVID patient number 7 nagpadala petition letter matapos makitaan nga nagatindog pa sa balkon ang pasyente. Sa balita nasyonal, mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa 19. Mga public health frontliners makabaton sang dugang allowance gikan sa gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes Santo, Abril 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Siyam na lamang sa 57 ka mga persons under monitoring o kung PUMs nga lost to follow up ang tubtub karon wala pa nakapagigangot sa Bacolod City Health Office kagay Bacolod sa Vice Mayor L. Cid Familiaran. Suno kay Familiaran, chairman sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19, luyag sini nga mangin patas sa mga PUMs nga lost to follow up rason nga hindi niya mapalayag ang ngalan sang tubtub karon wala pa nakakontak sa iya bagod may lapses sa bahin sa otoridad.
Ginbaatag ni Familyaran ang lapses na natabo sa mga PUMs ang ginabisuhan sang airline company nga magpaidalom sa 14 days self-quarantine apang wala nakahibalo kung ano ang himuon pagkatapos sang quarantine. Suno kay Familyaran, iya pa verify ang impormasyon nga sa siyam ka mga PUMs nga wala na nag-contact, 5 sa ila ang mga dumuluong kang 4 ang posible mga PUMs nga wala naghatag sang ilang nga contact number. Sa karon ang Bacolod may 309 ka mga PUMs nga padayon nga ginamonitor kag 15 ka mga PUMs ang PUIs nga natapos na kung 15 ka mga PUMs ang nangin PUI na matapos sa kabatyag sang mild symptoms. Well, honestly, tayo na lang ang akong ginapangita out of 57. And Aksyon Dale, ang lapses ari sa aton part sa PUM. So I want to be fair with them. Pag-abot sa airport, may ginambalan na sila ng mga quarantine na kamo 14 days. Si Vice Mayor Elcid Familyaran sa interview ni Aksyon Dale Salazar. Nagpadala naman sa petition letter ang mga homeowners ang subdivision kung sa diin nagapuyo si patient number 7 matapos nakitaan ini nga nagatindog sa balkon sa inapuloyan. Suno kay Amit Teruel, presidente sa Pueblo Rosario Homeowners Association, makatatlo ka beses nga nakitaan sa makaingod si patient number 7 nga nagatindog sa balkon sa inapuloyan kawala sang suksok nga face mask. Suno kay Teruel, nagakahangawa ang mga pumuluyo, labi pa nga madamo nga makaingod sini ang mga senior citizens. Ginpadala na sa barangay ang petition letter kag ginatagan man sa kopya opisina ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran kag ang City Health Office. Ginkompirmar ni Teruel nga kahapon sang aga nagpadulong sa lugar si Familyaran kag nagplaster sang dugang nga plano para sa mas maidid nga monitoring sa hulag sang pamilya ni patient number 7. Pagi sa phone call liwat naman niya ginpanumdum sang opisyal ang asawa ni patient number 7 nga kon mahimo hindi na magwa sa ilapulian agod nga hindi ini magtugas sang kakugmat sa mga homeowners. Ang outpost nga nahamtang sa Banga ay Gasaylo sa tubanggid mismo sa puloy-an ni patient number 7 para sa mas maid-id nga monitoring. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang 42 anyos nga lalaki nga driver gikan sa Cebu nga patient under investigation kag nagtaliwan sa naligad nga Marso 29. Base sa datos ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, 4 na ka-PUIs ang napatay sa Bacolod, nakip na ang 60 anyos nga lalaki, 42 anyos nga lalaki kag 60 anyos nga lalaki nga tanan nagnegatibo sa virus, samtang pending pang resulta sa COVID-19 test ang 60 anyos nga lalaki nga may pneumonia kag comorbidity condition. Sa 7 ka mga COVID-19 cases sa Bacolod, ginakabig na ang patient 1, 2, 4 kag 5 bilang persons under monitoring o kung PUMs kag magapaidalom sa COVID-19 test pagkatapos pagid sang 14 dias nga quarantine. Samtang improving naman ang kondisyon ni patient number 3 nga sadto ginakabig nga critical, samtang estable naman ang kondisyon ni patient 7. Ang Bacolod may isa ka COVID-19 death kag ini amo si patient 6 nga isa ka 62 anyos nga babayi. Ginkalipay isang pamunuan sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Region 6 nga nanginhiluway sa sintomas ng COVID-19 ang pila ka makatapos ang K9 unit personnel nga ginpaidalom sa home quarantine bangod sang ila exposure sa mga pasahero kag bagahe sa mga puerto kag airport kasunod sang ila ginpatuman nga interagency interdiction inspection. Sunod kay Shayta na Leon, PDEA Region 6 Public Information Officer, 5 na lamang sa napulo ka mga K9 units personnel ang nagahulat nga makompleto ang nabiling may nadlaw sa ila isolation period. Dugang panita na Leon, apisar sini nga sitwasyon, padayo man sa gihapon ang trabaho sa ila operatiba, labi pa nga ang pagtutok sa kampanya batok sa ginadilian nga droga. Sa piyak nga bahin, ginklaro man sini nga bukas sa gihapon ang ila talatapan para sa pagbaton sang online application sa mga barangay nga luyag makigbahin sa mga masunod nga Regional Oversight Committee deliberation angod sa Barangay Drug Clearing Program. Base sa record sa PDEA Region 6, naglabot na sa isa kagatos ka barangay ang tigay nga nakasumiter sa ila aplikasyon, samtang may pila naman ka barangay nga una gindeklarar bilang drug cleared area nga mahimo nga liwat ipaidalom sa revalidation bangod sang ila na monitor nga may legal nga drug activities sa lugar. 5 na lang. So from 10, ang iba nakatapos na kag na sila sa mga certificates of completion. So 5 na lang subong ang kinanglan na lang makakomplete. Nag-umpisa naman kami
interdiction operations, may nag-start na sila, initial pa lang man nga case build-up. Kabahin sa pahayag ni Shay Tanalion, PDEA Region 6 Public Information Officer. Ginpaidalon na sa 14 kadlaw nga quarantine period sa barangay Kulipapa, Banwa sa Hinubaan ang isa ka pamilya halin sa Cagayan Silio, Palawan matapos na maslawan nga makasulod sa syudad sa Sipalay kahapon. Sa interview sa Aksyon Radio kay PCG Negros Commander Johnson Benamin, ang sakayan pandangat nga may ngalan MBCA-MV gikan sa Palawan nga ginadala ni Victoriano Magbanwa upon ang asawa sa nga si Luz Vivinda, 42 anyos kag 4 pa kaiman. Doon pa ni Benamin, Abril 4, naglakat ang pamilya Magbanwa halin sa Cagayan Silio, padulong kuntani sa siyudad sa Sipalay, agud magpakonsulta sa ospital. Base man sing nagyatan nila nga travel order kag referral form, agin issue ni Dr. Rene De Cosoto sa Cagayan Silio Municipal Health Office. Doon pa ni Benamin, pagi sa lateral coordination, nga ginhimo ni Sipalay City Health Officer Dr. Florentino Huplo kag Dr. De Cosoto, na desisyonan nga mabalik na lamang ang ini sa ilang ginhalinan apang nag-divert sa Kulipapa kag magapaidalon na lamang sa 14-day quarantine period. Ginpahayag man ni Benjamin nga nakalambot na sa igdalapangod ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang ini nga hitabo ang nagpahayag nga handa buligan ang amo nga pamilya. Sa dugang nga mga balita lokal, nasapwan nga patay ang isa ka 58 anyos sa nabukid nga bahin sa sitio Mananawin, barangay Masulog 2, Banwa sang La Castellana, sadtong Domingo. Ang biktima ginkilala kay Enrique Avila, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang La Castellana PNP, samta nagalakat sa dulhugon ni dala ng biktima, nakadanlog ini kag nagligid padalom, kag naigo ang ulo sa bato nga gintunaan sang iya kamatayon. Ang napatayang ginaligar may diferensya sa paminsaron. Pangatubang naman sang patong-patong nga kaso si Gerald Araneta, 38 anyos nga pumuluyo sang Rosario Street, Barangay 15, Siyudad sa Bacolod, matapos gintapungol si Kagawad Achilles Romulo Malata III nga barangay kagawad sang Barangay 15, Siyudad sang Bacolod. Ginsaway ni Malata si Araneta bangod wala ini sang quarantine pass kag face mask. Sa baylo nagpayo pasensya, kung sa baylo nga magpayo sang pasensya, si Araneta iya pagintapungol si Malata sa maglabay ini sa checkpoint kagabi. Ako sa naligad nga gabi, kaso nga paglapas ng Article 151 sa Revised Penal Code o kung disobedience and resistance, Executive Order 26 nga no quarantine pass, Executive Order number 27 no face mask, kag Republic Act 1133-2. Si Araneta nagpabilin karon sa custodial facility sa Police Station 1. Arestado ang 43 anyos nga persona kahapon sang aga matapos makuhaan sang shabu sa check-up point sa barangay Sumag, Siyudad sang Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Jeffrey Rodrigo nga pumuluyo sang Purok Mambulok, barangay 10, Siyudad sang Bacolod. Na-recover sang kapulisan sa Police Station 9 ang 5 gramo sang suspected shabu nga may market value nga 55,000 pesos. Suro kay Police Lieutenant Colonel Jonito Pastrana, ang jefe sang Police Station 9, sakay sa motorsiklo si Rodrigo sang Baglabay sa check-up point sa Police Station 9 sa Dalan Araneta, Purok Santaville, Barangay Sumag kahapon sang aga. Wala na makabalibad si Rodrigo sa inisya ang ginrikisa ni Pastrana nga karon nagapabilin sa custodial facility sang Police Station 9. Arestado man ay sa kalalaki nga may dala sang armas lutang sa Bruce Street, Barangay 4, Siyudad sa San Carlos. Sa itong Domingo sang gabi, ang narakpan kilala kay Mark Kevin Gonzaga, 24 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Patunan, Banwa sang Tumoso. Nakabaton sa tawag ang otoridad gikan sa gwardiya sa hotel nga may sospetsoso nga tao malapit sa iya lapit sa lugar nga sa din siya naga-duty. Gilayon nga nag-responder ang San Carlos PNP kag naabdan ang sospetsado nga yara sa hawak ang iyas ni 38 kalibre nga revolver kag 8 ka bala nga wala pa makalupok. Wala sa may ginpresentar nga dokumento si Gonzaga, rason nga gindakop ini kag karon preso na sa custodial facility sang San Carlos PNP. Dakop naman ang duha ka senior citizen kag 3 kay banpas nga nagapanahor sa Hacienda Nordson, Barangay 14, Siyudad sang Victoria sadtong Domingo sang hapon. Ang nagladakpan ang ginkilala nga Santa Teresita Ponce, 76 anyos, Librada Hanayan, 69 anyos, Mary Luz Ponce, 53 anyos, Renato Ponce, 56 anyos, kag Roslyn Basco, 48 anyos, tanang nagapuyo sa amuban nga lugar. Sa record sang Victoria's PNP, naaktuhan akong aktong nadakpan nga nagahampang sang tong its ang mga ini apisar nga hugot nga ginapatuman ang home quarantine. Nakumpiskar sa ila poder ang baraha kag 65 pesos nga pusta.
ang masot o kung magladakpan ang gindala sa estasyon sa kapulisan para sa temporaryo nga pagkustodiya. Dako naman ang pagpasalamat ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Colonel Romeo Balaros nga wala sang pulis sa probinsya nga nag-person under monitoring o kon PUM kag person under investigation o kon PUI. Sunod kay Balero sa sulod sang 8 kadlaw nga patuman ang enhanced community quarantine, nagapabilin nga maayo ang kaimdangan sang iya kapulisan. Duan pa ni Baleros, iya naging mando sa mga personal nga maghalong sa ila kaugalingon agud nga malayo nga matapikan sang coronavirus disease o kon COVID-19. Sa nabuluan, may mga pulis sa iban nga lugar nga nag-persons under investigation kay mayara pa nga nagkalamatay sa bangod man sang COVID-19. So far, I am very thankful. God is protecting us. Because as of now, since we implement the ECQ, and almost every day our policemen, members of the frontliners, are not infected by this deadly virus. Si NOCPO Director Colonel Romeo Baleros. Mga public health frontliners makabaton sang dugang nga allowance gikan sa gobyerno. Samtang mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa 19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo. Okay, sa atong galing mga ka-aksyon ha, Areo, ang iniblang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea
may vitamin C ni siya nga natural kag organic nga naga-prevent sang ubo, sipon kag hilanat kag iban pa nga mga respiratory illnesses, no? Immune booster pa ni siya. Suno ini sa research nga patigayon sa Kentucky Medical Center dito sa USA. Ang Dr. Alfred's Green Coffee of Pure Mangosteen capsule kag tea may B complex, ang B1 para sa reflexes naton, ang B6 pabakod sang lungs para malikaw sa ubo, ang B12 para maayo ang absorption sang sustansya nga kinahanglanon sa aton sining lawas. Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule and tea banggaranon sa vitamin C, natural, organic kag wala sang preservative kay pure ini gikan sa mangosteen fruit, no? So mag Dr. Alfred's capsule and tea na kita kaysa Dr. Alfred's capsule and tea mapabakod ang aton sining respiratory system, likaw kita sa sining mga ordinaryong ubo bala, sipon kag trangkaso, no? Dr. Alfred's mangosteen and tea mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 21, detalye na sang mga balita nasyonal. Kinkumpirmar ni Philippine National Police spokesperson Brigadier General Bernard Banat nga naglambot na sa 19 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Sa statement, ginpahag ni Banak sa nasamit nga record, duwa na dire ang nakarecover samtang duwa man ang napatay. Sa pinaka-latest nga record, positibo sa virus ang 31 anyos nga babae nga officer gikan sa Laguna kag 40 sa Laguna kag 41 anyos nga lalaki nga officer gikan sa Cavite kag isa ka 45 anyos nga babae nga officer gikan sa Batangas. Sunod pa kay Banak, ang PNP Health Service ang nakarecord na sang 280 ka mga personal nga ginakabig mga patients under investigation samtang 1,322 naman ang ginakabig nga persons under monitoring. Palayag ni Banak, ang Kiangan Billeting Center sa sulod sa Campo Crame ang may 39 ka mga personal nga ginadmit nga ginakabig bilang mga PUIs nga kinahanglan magpaidalom sa mandatory self-quarantine. Makakuha sang dugang allowance ang public health frontliners base sa Administrative Order No. 28 ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginsaad sa AO nga ginpirmahan ni Presidente Duterte, hatagan sang special risk allowance ang mga health frontliners. Tuyo sang dugang allowance sa ginhatag sang presidente, ang mga kilalahon ang mga kabaganihan kag kontribusyon sang public health workers sa bugos nga pungsod nga nagpangisog kag wala na hadlok sa pagrisgo sa ila kabuhi bilang frontliners sa pagtinguha sa administrasyon nga ma-address ang public health emergency. Ang makabenepisyo sa dugang allowance sa mga medical, allied medical, kag iban pa nga personnel nga na-assign sa hospitals kag healthcare facilities subong man ang mga direkta nga may contact sa COVID-19 patients, PUIs kag PUMs. Kalakip man ang mga civilian employees nga naka-occupy sang regular, contractual, casual o part-time position, mga trabahante nga ginpaagi sa contract of service kung job order, kalakip na ang mga barangay health workers nga na-assign sa hospital kag iban pa nga healthcare facilities. Ang pagsuma sa allowance ang ibase sa adlaw nga nagatrabaho ang public health worker umpisa Marso 17. Isa pa ka doktor ang napatay samtang nag-aaway kontra COVID-19. Ginanunsyo sang Asian Hospital and Medical Center pagi sila Facebook page nga napatay si Dr. Mary Grace Lim, 40 anyos. Sa pahayag sa ospital, ila ginakasubo nga may isa nga nadula sa ila samtang padayon ng away kontra COVID-19. Si Lim ang nadestino sa Department of Emergency Medicine and Quality Management Department. Ginreklamo sa isa ka abogado si Senator Aquilino Pimentel sa Justice Department angot sa ginalegar paglapas sa quarantine protocol para sa COVID-19 sa nagbisita ini sa Makati Medical Center. So kay Attorney Rico Quicho, si Pimentel ang ginaligar naglapas sa Republic Act 11332 kung mandatory reporting of notifiable disease and health events sang iya ginupdan ang yasawa nga manugbata nga sa mga tinion sa Makati Medical Center sadtong Marso 25 samtang nagahulat sa resulta sa iya swab test. Dugang pa sa abogado ginbutang sang senador sa piligrong kabuhi kay kaing lawas sa mga frontliners kag bisan sa mga ordinaryo nga tao nga yara tabuan sa hospital. Una ginpahayag sa National Bureau of Investigation nga ginpasabat na si Pimentel angot sa natabo nga violasyon samtang senador ang nagapangayo naman sang pasaylo sa iya ginhimo. Ginanunsyo naman ni Senator Sani Angara nga nagnegatibo na siya sa COVID-19.
Sa Instagram post ng senador, ginpahayag nga discharge na siya sa ospital matapos nagnegatibo na ang resulta kag deklarar nga pneumonia free. Ginasaad man sa post ng senador ang pagpasalamat sa kabuhi ang regalo sa iya kag sa mga frontliners nga nagabulig para amligan ang kabuhi isang tanan kag proteksyonan ang komunidad. Ginkilala man ni Anggara ang kabaganihan sa mga health workers nga nagapakig-away batok sa COVID-19 pandemic. Una, ginanunsyo ni Anggara nga nagpositibo siya sa masakit sa tong Marso 26. Ginaapelar ni Cabinet Secretary Carlo Nograles sa mga local executives nga pasugtan ng mga overseas Filipino workers nga makapauli sila tag sa kamapulian kung matapos ng 14-day mandatory quarantine. Suno kay Nograles, gusto lamang sa mga OFW nga makapauli, kabangdanan nga dapat pasugtan sila nga makaupo ng ila pamilya. Dugang pa ni Nograles sa mga migrant workers ang exempted sa travel ban nga ginapatuman sa Pilipinas bangod sa COVID-19 apang kinahanglan lang nila nga magpaidalom sa quarantine bilang precautionary measure batok sa masakit. Samtang nag-apilar si Nograles sa publiko angot sa diskriminasyon nga dapat untatan na ini tungod hindi ini makabulig sa ginapatubang sa karon nga pandemic sa Pilipinas. Ginkumpirmar sa Caraga Region na pinakauna nga kaso sa COVID-19 nga isa ka 68 anyos nga pasyente. Sunod sa Caraga Health Chief Dr. Jose Llacuna, ang pasyente na pauli sila balay sa Butuan sa tong Marso 12 halin sa Metro Manila. Duman pa ni Llacuna nga pasyente nga mayara sa chronic obstructive lung disease ang gina-quarantine sa Ibalay pagkatapos sa biyahe sa Metro Manila kasang ulihi gin-confine sa Caraga Regional Hospital. Ang pasyente yara na sa estable nga kondisyon kaya nabato na resulta kahapon nga daw Lunes. Nagpatigay na sa contact tracing ang otoridad sa mahimo nagka-close contact sa pasyente. Nationwide na ang libre sakay para sa mga health workers kag iban pa nga frontline personnel. Sa Facebook post ginpahayag sa Department of Transportation nga ang libre sakay para sa mga medical frontliners ang available na sa Regions 2, 3, 4A, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kag 12. Sunod sa DOTR sa pagpakigangot kag kooperasyon sa LTO kag LTFRB, ang libre sakay para sa mga medical frontliners sa nga ginpatuman o kung ang ginpatuman hindi lamang sa National Capital Region kundi sa iban pa nga rehiyon sa pungsod. Ang programa nga nagumpisa sa Marso 18 kag inisyal nga nagtanyag sa 3 karota apang sa karon 19 na karota sa Metro Manila kag sa mga kaiping nga probinsya. Wala malakip ang mga pensioners o kung mga pensionado sa duha ka bulan nga emergency subsidy para sa mga low-income households nga napektuhan sa Luzon-wide quarantine bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang indigent senior citizens lamang halin sa pigado nga pamilya ang makabaton sang ayuda, umpisa 5,000 tubtob 8,000 pesos idalom sang 200 billion pesos nga emergency subsidy program sang gobyerno. Nag-apilar man si Nograles sa pamilya nga hindi magpangdaya agud lamang nga makabaton sang cash assistance kag inklaro nga ang emergency subsidy ihatag kada pamilya kag hindi sa kada miyembro sang pamilya. Kapin sa 23,000 naman ang ginpaidalom sa test para sa COVID-19 kag kalabanan sa resulta ang nagnegatibo. Ini ang ginkumpirmar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sunod kay Vergere, may 22,958 sila nga test nga ginpatigayon kag 16,615 o kon 82.7% ang nagnegatibo samtang 3,414 o kon 16.10% ang nagpositibo. Ginklaro naman ni Vergere nga may mga persona nga kinahanglan magpaidalom sang multiple test kag ini ang nagadepende sa ila na batsyagan. Naglambot na sa 87,494 ka mga violators may kagtanan sa Enhanced Community Quarantine ang na-record sa Philippine National Police. Sunod kay Lieutenant General Guillermo Eliazar, 48,635 ang gikan sa Luzon, 16,612 sa Visayas, kag 22,209 sa Mindanao, kag ini ang na-record umpisa Marso 17 tubtob Abril 5. Duman pa ni Eliazar, naglambot sa 21,996 ang inaresto kag 4,206 ang ipaidalom sa inquest proceedings kag 17,790 ang regular filing. Samtang 4,184 naman nagbayad sang penalidad kag 61,314 ang tagaan sang warning. Sa piyak nga bahin, 647 naman ka mga individual ang naaresto bangod sa ginaligar hoarding kag profiteering activities. Kag
Sa katapusan nga balita national, kapin sa 32 ka persona ang ginpasakaan sang Philippine National Police o PNP angot sa pagpalapta sang peke nga report kag impormasyon sa COVID-19 pandemic. Sa report nga ginpasa kay PNP Chief General Chi Francisco Gamboa, ginpahayag sang PNP Anti-Cybercrime Group nga 24 ka mga sospetsado ang naaresto sa pagpalapta sang peke nga balita sa social media nga nagtugas ang panic sa publiko, samtang ang police regional offices kag PNP Criminal Investigation and Detection Group ang nakaresto sang 8 ka persona nga nagpalapta sang sala nga impormasyon angot sa COVID-19. So sa ACG, ang mga suspect ang ginpasakan sang kaso nga paglapas sang unlawful use of means of publication kag unlawful adherences sa dalam sang Article 154 sang Revised Penal Code o online libel kag Section 6 sang Republic Act 10175 o Anti-Cybercrime Law. Ang mga suspect ang halin sa syudad sa Quezon, Eastern Visayas, Central Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, kag Caraga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyong ipamatihan na ato ng pangunang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.